Duha ka mga estudyante sang West Visayas State University College of Agriculture and Forestry nangin rank 2 kag rank 4 sa Forestry Licensure Examination. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Duha ka mga estudyante sa West Visayas State University College of Agriculture and Forestry ang nangin Topnotcher sa Forestry Licensure Examination sang Damlaglang. Rank number 2 naman si Francis Ben Berha samtang rank number 4 si Melissa Suganob. Suno kay Melissa tumanggid kanalipay ang iya nga pamilya sang nahibaluan nga siya naging rank number 4. Dugang pagid ni Melissa madamo siya sang ginpang sakripisyo bilang preparasyon sa ginkuha niya nga eksaminasyon. Sa mga gusto man mag-Topnotcher, ano lang kamo sarig lang sa kagalingan and then faith sa God and hindi lang gid magpa-pressure gid katama and salig lang nga makaya ma'am. Payag ni Melissa para sa mga pamatanon nga ginatuyo man nga mangin Topnotcher hindi gid dapat madulaan sang pagsalig sa ilang ako galingon. Para sa rank number 2 nga si Francis wala niya ginuna-una nga mangin amuyad to ang resulta sang ilang nga eksaminasyon. Overall naman ang the best naman nga mahimo kag hard work kag siya ang faith kay God. Dugang pa ni Francis ginhimo gid ang ilang masarangan kag dako nga sakripisyo sa pagtuon kag preparasyon kag hindi gid dapat pagtulaon ang paglaom sa mahal nga makaako agud makuha ang ginampangayo. Ang duha ka mga estudyante among nagtapos bilang mga magna cum laude. Hindi man basta-basta ang ginobra nga preparasyon sang faculty sang College of Agriculture and Forestry agud masungkit ang rank number 2 kag rank number 4 sa eksaminasyon. Encourage lang sila. Then, in the first place, ang faculty naton, they are very expert in the field. So we came from, ang amon nga postgraduate, came from almost of us UP. So, amon na isa ka-factor. Then, estudyante man. Hindi siya tama ka-attractive sa kabataan. But amo ni sa ang pinaka-importante nga mga career kag mga trabaho na needed sa society, particularly right now. Sa 61 tanan ka mga nagkuha, 41 tanan ang nakapasar sa Forester's Licensure Examination nga naghalin sa WVSU College of Agriculture and Forestry. Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.